Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari nato nga mga top stories of the day. Today is August 13, 2025, Miyerkules nga adlaw. Emergency rooms ng CLMMRH magasira sa sulod sang 4 ka bulan. Bukas Center ipatukod man sa Bacolod. Bangkay nga nasapuan sa Mandalagan sa Bacolod ginausisa kung konektado sa mga nasapuan nga patay sa Talisay City. Pambina nga ang clearance sa DNR nga hawanan ang mga kasubaan nga may nagtig-ana nga mga lahar. Mga magahod nga mga motorsiklo nga ginareklamo sa taga-Alangilan sa Bacolod naghagan-hagan na. Kaag sa Good Vibes, Tanduay Bacolod Rum Festival sa August 28 na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga magahod nga motorsiklo nga ginareklamo sa mga taga-barangay Alangilan sa Bacolod City ang sakaron na pahagan-hagan na. Sang tinalikdan lang nga semana, nagreklamo ang mga pumuluyo sa ibabaw nga bahin sa barangay Alangilan sa Bacolod City bangod sang tuman kagahod nga mga tambutso sa mga motorsiklo nga nagapadulong sa ilang lugar. Ang iban sa ilasunod sa mga residente nagapangbuka pa sang botelya kag nagasinggitan. Sa video nga ginpost sa social media sa isa ka residente, makita nang ilagin balabagan ang mga motorista nga may magahod nga mga tambutso. Sini nga semana, sunod-sunod ang ipatigayon ng checkpoint operation sa Bacolod City Mobile Force Company sa mga dalanon sa amunga barangay. Naga-roving man karagabi ang kapulisan sa Police Station 5 upod ang mga tanod kag opisyales sa barangay Alangilan. Ginsiling ni Police Captain Hazel Oropel, hepe ng Station 5 nga magluwas sa may magahod nga mga tambutso, sila man ang nagapanaway sa mga minors nga nagalagaw kun gabi, sa mga nagainom sa public places, nagapanglaptas ang basura kag obstruct sa dalanon. Suno sa hepe, dako ang bulig sa pagpahibalo sa mga tawo sa nagkalinain nga mga city ordinance may angot sa anti-noise pollution, curfew for minors, kag iban pa nga pagbilin sang kalin o kung pagpabilin sang kalinong kagatawhay sa isa ka lugar. Nagaganhaga na suno sa pulis ang pasaway sa area sang barangay Alangilan. Sa number 9, sa Banwa naman sang hinigaran, isa ka kabo nga ginaligar, nagapakita-kita sang iyang posel, gindakop. Ginakop sa kapulisan ng 61 anyos kalalaki matapos makuhaan sa posil sa sitio Kahel, barangay Kamalubalo, Banwa sang hinigaran sang kahapon nga adlaw. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, hepe sang hinigaran PNP, nakaagi na priso ang sospek sa kaso ng robbery hold-up. Apan nakabaton sang impormasyon ang PNP nga pagkatapos makagwa sa prisuan, masami nga nagapamahog ang sospek ang iyang mga kabarangay kag ginapakitaan pa sang pusil. Sinigid lamang may pila ka mga dalaga ang nag-report sa otoridad nga sila ang gitpakitaan man sang pusil sang suspect. Sino kay Corpus, nagpatigayon sila sang surveillance kag sang ilan na kumpirmar nga may pusil giba ng suspect sa iya balay, nag-apply ang kapulisan sa korte sang search warrant sang Martes. Bitbit ang search warrant, nagpadulong ang kapulisan sa puluyan sang suspect. Nakuha sa iya ang isa ka 45 caliber pistol, 2 ka mga magazine, kag 18 ka mga bala. Nagaulat na lamang ang hinigaran PNP sa dokumento gikan sa Regional Civil Security Unit antes ipasaka ang kaso ng illegal possession of firearms and ammunition batok sa suspect. Parayon ang pag-check sa kapulisan sa background ng suspect, ginalantaw sa pulis ang anggulo nga may tawo nga naga-back up sa iya. It so happen lang na talagang naging malakas yung loob niya. It's because na ang parang meron yatang nagbaback up sa kanya, military personnel or an ex-military personnel. Yan pa yung isa sa mga tinitingnan namin ang angulo. Kasi kung pagbabasihan natin yung buhay niya, hindi naman ganun oo. So, how come this person possess a high-powered firearms na alam naman natin na medyo mabigat-bigat or kung bibili niya, medyo mag-iisip siya, may kamahalan din to. So, still ongoing pa rin yung ating ginagawang check dun sa sa background niya at sa background din ng alleged na humahawak sa kanya.
Sa number 8, mga pusil o mga high-powered firearms nga ginaligar ginapanagyan sang NPA nga gintago sa isa ka lugar sa Negros Oriental natultulan sang Army. Natultulan sang 11th Infantry Battalion sa Philippine Army ang talaguan sa mga armas ang katapos ng New People's Army nga nahamtang sa may sitio Purok, Barangay Mantikil, Siato, Negros Oriental. 5 ka mga high-powered firearms ang nakit-an didto. Ini kasunod sang tip nga ginhatag sa isa ka concerned citizen sa Army. Tigayon nga na-recover ang 3 ka mga M16 assault rifle, 2 ka mga M14 assault rifle, kag 7 ka M14 magazine. Sunod sa kay Major General Michael Samson, commander ng 3rd Infantry Division, gindayaw niya ang lapu-lapu troopers sa sining operation nga isa sa mga pamaagi nga malapot ang kalinong sa among lugar. Dako kuno ang mga epekto sini sa rebeldeng hublag. Sa number 7, Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbaria ang napilian bilang chairman ng Regional Development Council sa Negros Island Region. Ginpatigayon kay na ang full council and sector committee organizational meeting sang RDC-NIR sa plenary hall sa Negros Oriental Convention Center sa Dumaguete City. Sa ni Governor Eugenio C. Lacson sa Negros Occidental, kag Governor Jake Vincent Villas ng Siquijor ang nagtambong. Si Cristina Marie Gaston sa Association of Negros Producers naman ang napili bilang co-chair sang RDC. Ang ilang mga ngalan ang igasubmit sa kay President Ferdinand Marcos Jr. para sa final appointment. Samtang si Governor Lacson naman ang napili bilang Economic Development Committee Chair kag ang co-chair diri si Gaston sa gihapon. Si Director Lailin Ortiz naman sang Interior and Local Government ang napili bilang chairperson sang Development Administration Committee. Co-chair si Carminia Benyosa sang Little Children of the Philippines Foundation Incorporated. Si Mayor Manuel Sagarbaria sang Dumaguete City ang napili chairperson sang Infrastructure Development Committee kag co-chair naman si Edward Du sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Si Mayor Jose Chubasco Cardenas sang Canlaon City ang napili bilang chairperson sang Social Development Committee kag co-chair naman si Profetiza Lim sa Negros Oriental Union of Cooperatives. Yara man ang pila ka mga alkalde sang NIR kag ilang mga tiglawas kasubong man ang pamuno sang national government agencies. Ang pagsinapon ang gipamunuan sa Department of Economy, Planning and Development o kun DepDev. Sa number 6, amat-amat na karon nga nag-recover ang hog raising industry sa Negros Occidental gikan sa halit nga dalasang African swine fever. Sa datos sa Bureau of Animal Industry, wala na sangyara sa red zone sa ASF zoning sa probinsya. Nagakasayuran suno sa kay Dr. Plaza Dalemana nga wala na sang may na-monitor nga ASF cases sa probinsya. Gani mga hog raisers sa karon ang nag-amat-amat naman balik sa goods sang baboy. May pagsaka naman gid sa supply sa Negros Occidental. Sa monitoring sa Office of the Provincial Veterinarian sining semana, 325 pesos per kilo ang pinakabarato kag 343 pesos naman per kilo ang pinakamahal nga presyo sang baboy sa merkado. Sa Enero, tigayon nga nakapagwa sang 3,353 heads ang probinsya. Karon nga July, may 9,112 heads na ang napagwa. Ini ang padulong sa Cebu, Samar, Luzon kag Panay. Nagapakita suno kay Lemana sang saka sa local production. Pero suno sa iya, kuni paanggid ang production sa tung wala pa nagigo ang ASF, malayo ang diferensya. Nagalabot sa halos 500,000 ka mga baboy ang matigayon produce sadto sa kada bulan. Karon yara pa nang sa 250,000 to 300,000 heads ang ma-produce. Mata-mata balik kay before abi ang population nato nagaabot almost 500,000 kita, no, almost, no. This time sa amon nga pag survey kag pag inventory still hindi ta kaabot pa sa amon na number of heads, no. Ara pa lang kita sa amon nga estimate, ara pa lang kita sa mga 250,000 up to 300,000. So dako pang aton nga lagson, no? Sa number 5, isa ka babae ang pilason matapos nga gintiro samtang nagapanglakaton sa higad sang baybay o pudang iyang nobyo. Isa sa mga sospek yara na sa custody sang PNP.
Pilaso ng isa ka babae matapos kagintiro sa Purok 5A Sitio Kampaklan, Barangay Poblasyon, Sibulan, Negros Oriental kahapon sang kaagahon. Ang biktima, isa ka 25 anyos ka residente sa among lugar nga wala anay giningadlan sang PNP. Sa inisyal nga investigasyon sang Sibulan PNP, nigapanglakaton sa higad sang baybay ang biktima kaupo niya nga nobyo sang ginpalapitan sang duha ka mga lalaki kagintiro ang biktima. Gilayon nga nagpalagyo ang mga sospek sa kaysa motorsiklo. Ang isa sa mga sospek tigayon nga naaresto sang PNP kag ginausisa siya sa karon kung ano gid ang motibo niya sa pagtiro sa biktima. Nagapadayon ang investigasyon sang pulis sa sini nga kaso. Sa number 4, isa ka lalaki nga may kaso nga pagpatay ang nasapuan man nga patay. Nakaangkon sang labo sa ulo kag naghigda sa duta sa ugsaran sang iabalay ang 43 anyos nga biktima sa Purok Panakmalan, Barangay East sa Banwasang Candoni. Magapamubod kun tani sang iya mga manok ang manghud sang nasapuan. Sang nakiuko na magapamubod kun tani sa mga manok ang iya nga manghud sang nasapuan ang nagabarikutot nga lawas sang iya utod sang Lunes. Ginsiling ni Lieutenant Gilbert Alunan, Deputy Chief sang Candoni PNP, wala sang may nabatian nga kumoson ang pamilya sang biktima antes nasapuan ang bangkay. Isa sa mga anggulo nga ginalantaw sang kapulisan amo ang pagtimalos bangod may kaso sadto ang biktima nga pagpatay sang 2022. Ginalantaw man sang kapulisan ang personal nga dumot bilang isa man sa madamo nga mga anggulo nga ila ginausisa sa pagpatay sa biktima. Para ang investigasyon sa pulis agud mapatod kung ano gid ang motibo sa krimen kag makilala ang sospek. Sa number 3, bangkay sang isa ka lalaki ang nasapuan kay nasang aga nga nakaduct tape ang ulo sa barangay Mandalagan sa Bacolod City. PNP ginausisa kung bala ang iya kamatayon may kaangtanan man sa kamatayon sang tatlo ka mga persona nga nasapuan patay sa Talisay City. Yaring report. Sa may kilid sa mga nagatumpok nga basura sa bakante nga lote sa Purok Villalucasan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod, nasapuan ang bangkay sa isa ka lalaki nga nakaduct tape ang ulo kay na mga 6 sang aga. May mga igo sang bala ang iya nga ulo. Ang lugar puro kakugnan kag wala sang malapit nga pamalay. Malapit ini sa lakturan pakadto sa Estefania via Villalucasan. Suno sa gwardiya sa malapit nga subdivision nga si Gary Dalumpines, may concerned citizen nga nagpabalo sa ila nga may bangkay nga nasapuan sa unhan kani gingkadtuan nila kag gintawgan sang pulis. Anong sitwasyon sa bangkay pagkakita mo? Nag-amon siya kanina, sir. Nakatabon ang iyang Mata? mata. Ano nakatabon? Packing Tape sa mata ng, tapos? silver. Oo. So, Dason? amo naman lang to ang kuha namon, ang kuha na ako. Dason wala naman ko nag-dream ko nagkuno. Sige naman ako tawag kay mag-communicate ko sa mga officers namon para ma-inform man lang. So mo may nakatabon lang ang packing tape sa mata Oo, niya. sa mata ya. Ang bangkay, naka-brown nga shorts kag nakaputi nga t-shirt. Suno sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica, posible nga didto man sa lugar mismo ginpatay ang biktima kay may mga dugo pa sa mga kahilamunan. May tattoo sa ngalan sang isa ka babae sa liog ang biktima nga sang ulihi naibaluan ngalan sang iya anay live-in partner. Ginkilala ang bangkay kay Jose Jun Codico, 36 anyos ang Purok Pine Tree sa Barangay Bata sa Bacolod. Sunod sa PNP, napreso na sadto ang biktima. May mga kaso siya nga pagpangawat sang kable, kaso angot sa illegal nga droga, kag kaso sang pagpaniro. Gani ginalantaw sang pulis nga posible illegal nga droga o kung pagtimalos ang motibo sa pagpatay sa iya. Sunod pa kay Coronica, ginausisa Manila kung bala may kaangtanan ang biktima sa mga nasapuan man nga patay sa Talisay City sa tung Lunes nga adlaw. Ginapa-check ko pa, no? Kaya lapit man to sa, actually, that area is very near sa boundary sang Talisay and Bacolod. So, ginapa-check naton whether or not may relasyon ang nadiskubrihan naton nga bangkay subong sa area sa Bacolod sa nadiskubrihan nga mga bangkay dito sa area sa Talisay. Ang isa sa mga nasapuan nga patay sa Barangay Concepcion sa Talisay, taga Barangay Estefania sa Bacolod kag nakaagi naman preso bangod sang kaso angot sa illegal nga droga kag kaso nga murder. Lunes nga adlaw, 3 tanan ka mga bangkay ang nasapuan sa separado nga mga area sa Talisay City. Dugang pa ni Coronica, nagabuligay karon ang Bacolod kag Talisay PNP para makilala ang sa likod sa sininga mga pagpamatay.
Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 2, Protected Area Management Board sa Mount Canlaon Natural Park na naghihiyo karon o kung naglisensya sa DNR kung pwede nga makuha o kung madredge gikan sa mga suba nga parte sa mga protected area ang mga nagmala nga mga lahar. Suno kay Assistant Regional Director for Technical Services ng DNR-NIR, Joan Nathaniel Hirangaya, kinahanglan nga mahawanan gikan sa natig-a nga lahar ang mga kasapaan kag kasubaan bangod sarang magtugas ang pagbaha ang mag-aapekto sa malapit nga mga komunidad sang mga barado nga mga waterways. Delikado ang sitwasyon. Ini ang gitalakay sa pagsinapol sa Lunes upod sa PAMB kag mga opisyalis sang DNR-NIR. Madamo sang suba kag sapa suno kay Hirangaya nga kinahanglan i-dredge kag nag-request pa sila sa Mines and Geosciences Bureau sa pag-assess sang volume. Sa iban nga suba, ang mga nagtiga nga mga lahar halos nagtupong na sa riverbank suno sa iya. Sakop sa area sang La Castellana kag La Carlota City ang ini nga mga suba kag sapa. Yara naman sa idalom sang Office of the Governor ang pag-approve sang dredging request. Ugaling, ang mga suba kag sapa nga i-dredge ang sakop sang protected area sang MKNP ang nagakinahanglan sang clearance gikan sa DNR Secretary antes magpatigayon sang among tikang. Rason nga nagdihon ang PAMB sang resolution para ihingyo ini suno sa kay Hirangaya. Bambi na lang pass ang resolution daw requesting the DNR Secretary to allow nga ining mga dredge material salin sa aton nga mga ining na napuno na blang nga creeks kag rivers kuhaon sang LGU kag dalon sa gwa kundi dito may kinahanglanon lang bala sa mga filling materials. Delikado ni siya o kung magbabaskog ang ang ulan. Tiga puno na ang mga waterways, siyempre mangita sa yung lowest point. Basta magkanto sa mga balay-balangara sa igat man sa Pagkalawon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Emergency rooms ng CLMMRH ang natalana nga magsarado sa sulod sang 3 tubtob 4 ka bulan para sa renovation kutob sa mga residente sa Bacolod nga dalon sa ER sa kamong ospital, dalon anay sa pribado nga ospital. Samtang Bukas Center natalana nga magbukas kag nagalawom ang DOH USEC nga pagbukas ang among nga pasilidad mabuhina na ang mga nagasinuplada nga mga staff sang ospital. Yaring report. Ini ang sitwasyon sa gwa pa lang sang emergency room sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. May mga nagapulongko, may mga nagahiligda, samtang nagahulat sa ilang nga pasyente. Sa marason nga bulan, isiradaan anay ang ER sang CLMMRH para sa renovation. Sunod sa Medical Center Chief sang CLMMRH si Dr. Joan Serrada, magalawig sang 3 tubtob 4 ka bulan ang renovation. Nagabalor sang 92 milyones pesos ang project para mangin moderno na ang pasilidad. Samtang ginakaayo, may pagahimuon sila nga temporary nga mga emergency rooms kag kutob sa mga residente sa Bacolod nga dalon sa ER sang Regional Hospital, ang idalon lang anay sa mga private hospitals. Ini ang ginistoryahan na nila kaupod man ang tagdumalahan sa mga ospital. We've been having coordination meetings with the different private hospitals in the city. But there will be a temporary emergency room in Corazon Locsin with around 13 coordinators. We will be accepting, of course, the category 1 and 2 patients. So these are the patients na emergent critical. So like needing resuscitation, pag-abot, tubo ang BP, mga law-ilaw. But some of the patients, especially Bacolod City patients, we will be navigating to the different private hospitals in the city of Bacolod. Kutob sa tuman ka mga seryosong emergency cases lang anay ang pagabatuno nila sa ila temporary ER, kagang iba naman sa ER sang private hospitals idiretso. Pungkuan iniliwat nila para klaro sa tanan ang mang-enroll sang kada ospital kagang obligasyon sa ila sang CLMMRH. Pero suwestyon ni Congressman Albi Benitez, i-dry run anay ang proseso para hindi mabutangan sa delikado nga sitwasyon ang mga pasyente.
Luyag naman nga mapahibalo ang tanan sa sitwasyon para wala sang pasyente nga nagalibot-libot sa dalanon sa Bacolod kag nagapangita sang dalalaan sa iya nga ospital. Until nyo isara completely ang emergency room sa Corazon, make sure na may simulation, may awareness, kag hindi na magtanang o ma-confuse ang atong mga pasyente, labit-labit ang mga emergency responders. So that when they take a patient sa ilang ambulansya, kabalo sila kung diin nila dito. Nagalaom si Serada nga pinaagi sa pagkaayos ang ER building sa ospital, ma-improve ang serbisyo nila kag kahimtangan man sa mga pasyente sa ospital. Kahapon, ginpirmahan man ang Memorandum of Agreement sa tunga sa Bacolod City LGU kag CLMMRH, ini para naman sa ipatukod nga bukas Center Plus o kunang bagong Urgent Care and Ambulatory Service Plus Center nga ipahamtang sa daan nga opisina sang DAR sa Barangay 14 sa Bacolod City. 50 milyones pesos naman ang budget para diri. Tinutuyo sang Bukas Center nga mabuhinan ang nagadinaguso nga pasyente sang Regional Hospital, ilabi na ang mga residente sang Bacolod nga amo ang masami ginadala sa amo nga ospital. Suno kay Mayor Greg Gasataya, ginapahingagaw nga masugura na ini para ma-decongest na ang CLMMRH. Nato ba siguro na madasin na ma-implement para magamit na sa pumulyo ang programa to further improve our health services sa syudad sa Bacolod. Suno kay DOH Undersecretary Dr. Mary Ann Maestral, ang DOH magagasto para sa pasilidad, mga bulong kag personnel sang Bukas Center. Iniya mag-akomodar sa mga pasyente nga nagakinahanglan operahan o kon mabulong pero hindi man kinahanglan i-admit gid sa ospital. Ginapaabot nga mahuman ang Bukas Center sa sulod sang siyam ka bulan. Nagalaom sa Maestral nga pinaagi sa sininga pasilidad, mabuhinan o kon madula na ang mga nagasinuplada nga mga staff sa ER. Also, isa na siya sa ang isa kong kapatid ang suplada sa ER. So I hope, rin ako sa situation, siya yung na amag-amato natin kayo ang tanan. So kabilugan ko kayo ko natin. Ang pondo naman para sa sininga pasilidad, ang gikan sa loan sa syudad sa Bacolod sa idalom sang Benitez Administration. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kaag sa Good Vibes sa katapusan na sa sininga bulan sang Agosto pati gayon ang ika-5 nga Tanduay Bacolod Rum Festival. Pila ka mga OPM artists magadugang hatag kalipayan sa among selebrasyon. Yaring report. Sa kada tuig, nagadako ang Rum Festival sa Bacolod City kag sininga 2025 mas ingrande. Ang rum hindi lang isa ka ilimnon nga gikan sa tubo. Ang rum ginagamit man sa mga putahe kag pati na sa baking. Nagapakita man ini sang arts and culture sa syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Councilor M. Ang author sang ordinansa nga nagsugod sang Rum Festival, ang selebrasyon magatib-ong man sang turismo kag ekonomiya sang syudad. We are very happy that it is creating not only tourism and economic activities, but promotes art and culture as well. The festival was born out of our intention to promote Bacolod outside of Bacolod as the home of the world's #1 rum. Sunod kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, wala sang gastuhon ang syudad para diri. Venue lang ang ilaga i-provide. Gani sininga 2025 ang ika-5 nga Tanduay Bacolod Rum Festival, hindi lang nagkalain-lain nga mga aktibidad ang ginhanda. Ang heritage sang kalamay kag rum ang iga sa ulugman sang syudad. Kay man ang rum kuno, hindi lang isa ka ilimnon. Ini ang simbolo man sang history sang Bacolod kag Negros Occidental. It is a living symbol of our history. From the filter fields of Negros to the distilleries that transform sugarcane into world-class spirits, rum has sustained our economy, flavored our festivities, and inspired our creativity
for generations. May live performances man ni Zach Tabuldo, Emil Sol, Robledo Timido, kag Mayonnaise nga band. Ang endorsers ang Tanduay Ram nga sanday Julia Barreto kag Derek Ramsey ang magakadtuman sa Bacolod. Magasugod ini sa August 28, tubtub sa August 31. Romeo Supaldo para sa Digicast Negros. So antes ang Mascara Festival, may Ram Festival anay diri sa Bacolod City. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers si Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros. Si Reynaldo Mercurio, good afternoon Federation President of Person with Disability. La Castellana, naga-monitor committee, greet lang sa President sang Barangay Kamandag, si Ananias Lascano, ga-monitor subong sang senior citizen sa proper sang sag-ang nga sinang Liway. Si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast, kag Sir Ruming Subaldo watching from Pulupandan. Romy Hisa, maayong hapon Digicast Negros. Si Mirna Garrido Clavel, good PM watching from Payao. Si Nikki Anilad Balye, good afternoon Digicast Negros watching from Japan. Maricon Gambo Hayashi, good evening Ming, watching from Japan. Si Elaine Main Mamon, good afternoon Digicast Negros watching from San Mateo Rizal. Si Lloyd Navales, good afternoon ka Digicast Ruming Subaldo, nice to be back. Welcome back, no? Kagabi itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.